Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 21 bulan sang Setyembre tuig 2020. Ano ka signifikante sang pitsa 21 bulan sang Setyembre sa kalendaryo sa pungsod Pilipinas? Karon nga adlaw kumadumduman sang nakaagi martial law, ika-48 katuig na nagsukat pagdeklarar sadto sang diktador nga presidente Ferdinand Edalen Marcos sang martial law sa pungsod Pilipinas. Setyembre 21 tuig 1972. Porte ato tinuig. Mga napulo katuig nga nag-antos ang mga Pinoy. Pero may pipilaman ka mga malapit kay Marcos nga nagkamasa man sang manggad kag nag-ayuhan sa ila pagpangabuhi. Porte kondumdumo naton atong madulom nga tinuig sang martial law. Siling ni Anay Presidente Ferdinand Marcos bilang Commander-in-Chief, nya ginsapol ko ang halos tanan nga sektor sang sosyudad, judiciary, professional, legislatura, kag halos tanan nag-upod sa plano nga ideklarar ang martial law sa pungsod Pilipinas. Ano ang ginbasihan sa pagdeklarar sang martial law? Ang porte nga gamo sa Mindanao. Ang ginakabig di Presidente Marcos nga pagbaskog kag pag-uswag sang rebuilding New People's Army. Ang asod-asod nga pagpamumba sa nagkalain-lain nga lugar kag instalasyon sa gobyerno. Ang anarkiya sa pungsod Pilipinas. Subong man, ang pinakaimportante bangod sining pila ka mga pagpamahog, pagkidnap kay Foreign Affairs Minister Romulo sang una, pamahog sa pagkidnap sa bilog nga pamilya ni Presidente Ferdinand Marcos, labi kaglabaw sa tanan pamahog nga pagkidnap sa iya pinalangga nga asawa First Lady Imelda Marcos. Pagambos kuno kay Anay National Defense Santo nga Tiglikom Juan Ponce Indrele nga karon senador na kag nalikupan man sang madamo nga kontrobersiya sa iya kabuhi. Amo ini ang pipila ka mga bagay nga pagdeklarar sang martial law. Nagluntad ang pag-abuso sang Philippine Constabulary bangod ti gobyerno militar ato ang natabo. Ginabusuhan sang pipila ka mga katapo opisyal sang Philippine Constabulary magluwas lamang sa may maayo nga tinutuyo. Nagluntad ang pagpabatay, pagpang-torture sa ginasuspitsuhan rebelde. Sa unaya, magkontra kay ka Marcos, panawag sa imo rebuilding komunista. Tanan, bisan politiko, Ninoy Aquino, kag Noynoy sa una, kag madamo pa,
nga mga senador kag iban pa basta nga daw magkontra ka sa iya sini administrasyon panawag sa imo komunista ikaw. Puwerte ito nga panahon damo ang ginstakid ang ginbilanggo, madamo ang ginpusasan, madamo ang nagkalamising. Amo ato ang kabangdanan nga sang tuig 1986 umibwal ang halos tanan nga sektor sang sosyudad. Didto kag sinipa sa pwesto ginkaka sa Malacañang siya na Presidente Ferdinand Edralen Marcos. Amo ining pipila lang diha makakasaysayan sang martial law. Dire sa Negros Occidental wala malimtan ang Escalante Massacre. Kag iban pa nga dalagko nga mga nagkalatabo sa kasaysayan sang pungsod Pilipinas. Pero may kayuhan man, nabantugan man kita mo sa bilog nga kalibutan ang pag-ibwal People Power Revolution nga wala sang madamo nga dugo nga ginula. Sa likod sining pila ka mga pagpakamalaot sanay diktador nga presidente, madamo man ang nakaangkon sang maayong pangabuhi, nagdako man kaginkilala nga mga personalidad sa tung panahon sang diktador. Dire sa probinsya sang Negros nakilala man kanday Armin Gustilo, kanday Roberto Benedicto, Danding Cuangco, kag madamo man nga mga personalidad ang nag-ayuhan ang ila sini pagpangabuhi. Pipila lamang ini sang kasaysayan nga hindi malimtan sa martial law. Ang tanan nga pro Marcos ang pinakasubogid sa tong panahon bala nga gintabog na kuno nasipa na siya sa Malacañang pagi sa pursa sang tao. Sus nakibot ako nga reporter pala ako sa to. Galibot ako sa sulod sa Bacolod. Kundi kay buwala tao ga sinadya ga kinanta. Ga tinubo-tumbo ga sinaot kay mati naglayas na mo ang diktador. Sus kakibot ang akon nga naglibot ako sa Bacolod. Ang tanan nga sanguna mga tinao pro Marcos ara man sa plaza gasaot man akalain pagtabog sa amo nila nagtinubo-tumbo man sila opod man sa gakontra kay Marcos. Purti ka sip-sip no kilala nga mga tao nga porte to ang domangin batay pag unong kay Marcos pagtabog kay Marcos nag-upod man sila sang tumbo-tumbo sa plaza. Nag-enjoy man sila pagtabog sang amo nila. Galibog ng ulo ta sa Pinoy ho. Porting abilidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 44. Pipila lang na sa madamo nga na-eksperyensyahan kag kasaysayan sang martial law. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 51 na. Ba, duwagin no? Ka executive order ang ginpapanaog ni Mayor Ebilio Leonardia. Executive Order number 58-C. Ano ini? Palawigon na paggamit sang home quarantine pass kag check-up point sa Bacolod. Mag-umpisa ini siya Setyembre 19, tub 30. Ang alkalde may otoridad ini. Emergency authority naghatag poder makapatuman sang dugang nga health protocol nga hindi maglapaw sa 14 kaadlaw. So, nagtapos na siya Setyembre 19, ginpalawig pagid. Ang tuyo, malimitahan ang tao nga magwa sa ila panimalay. Isa pagid, Executive Order number 61. Ano ini siya? Temporaryo nga pagpasira sang tanan nga pribado kag subongman publiko Memorial Park sa siyudad sa Bacolod. Umpisa Oktubre 29, tubtob Nobyembre 4. Bilang dugang ini nga mga pag-andam, pag-amblig batok sa COVID-19 pandemic. Tiyan mo naman ini ang bag-o nga order sang alkalde sang siyudad sa Bacolod nagamando sa mga tag-iya sang public kag private cemetery nga magpatuman sang 30% nga binyo capacity sa adlaw antes ipatuman ang temporaryo closure. Ang buot silingon, bisan wala pa ang Nobyembre 1-2 sa diin temporaryo ipasira ang tanan-tanan nga luyag magduaw temprano sa ila mga himata nga nagtalaliwan sa gihapon limitado ang kadamoon sa mga patyo 30% lang. Kag ari pagid base kon malipat kamo ginadilian ang overnight sa mga memorial parks. Amo ini siya ang restriksyon nga ipatuman sa mga sementeryo o konsementeryo dire sa siyudad sa Bacolod. Timiara na nga kopya sini ang Philippine Army, ang Philippine National Police, traffic enforcer, barangay tanod, mga force multipliers, kag iban pa. Agod nga i-maintain ang peace and order dire sa siyudad sa Bacolod. So, posible, ining pagpasira bala sa mga sementeryo, hindi lang ni Bacolod, hindi lang probinsya, posible sa masunod nga mga inadlaw, ipatuman na ini sa bug-os nga Pilipinas. Ang nagpanguna sinis is Comorino gid ang mayor sang Manila. Ang tanan nga ni para proteksyon nga hindi maglapta ang virus dulot sining COVID-19 nga daw wala ya matak-an nga magpabilin diri sa pungsod Pilipinas kag nagapanglugayawan pa sa iban nga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, kabayan na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi Time, pangot kita sa tak na alas 7, ari ho. Ini puerte nga isyu ini. Magalupok ini sa masunod nga iladlaw. Bangod sa pagkulokambyo na sang House Speaker sa Kamara sa tunga ni Congressman
House Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque nga Congressman Lord Alan Velasco. Daw may nagakuting-kuting na. May pila na ka mga mamalida, siling nila, kung hindi abi magmando ang presidente. Si Cayetano gyapon mo. Ang luyag namon nga mangin House Speaker kung hindi magmando ang presidente. Yati, mabutar kami. Kag sigurado, si Cayetano gihapon ang mapilian sa kalabanan nga mamalida sa Kamara. Kabudlay, no? Ang poder kung makapungko ka, si Cayetano, wala guro labot sini. I don't know, ha? Mabot ang tsimpo, basi kung magpalayag man siya, kung anong tindog niya. Ang mga kagrupo niya, nagaduso nga daw hindi nila pagkakason, House Speaker, si Alan Peter Cayetano. Pero, kaklaro sanggin kasugtan. Nga tungaon, pag-abot sa natalana, butang ko na Oktobre, abe, matapos ang termino ni House Speaker Alan Peter Cayetano, isaylo niya kay Congressman Lord Alan Velasco. Amo ning kasugtan. Subong daw ang kambyo sa ngangin, daw hindi amo. Gapabati-bati sila. Daw hindi sila luyag nga kakason si Cayetano bilang House Speaker. Sinasiling ko na dako ini nga isyo matabo sa Kamara. Ang inatawag bala nga palabra di honor. Kung ano ang ginkasugtan, dapat tumanon. Ini nga isyo balantayan. Balantayan kay daw gamay nagakuting-kuting nga hindi nila gusto kakason si Cayetano. Pero sa nasiling tanan, mahuya kamo sa tao sa bilog nga pungsod Pilipinas, kabalo ng bilog nga pumuluyo nga may ginkasugtan tungaon. Pag-abot sa natalana nga tion, buslan si Cayetano. Subong ya, daw may ara membro, siguro mga supporter gini Cayetano nga hindi nila luyag kakason. Ting kasugtanan, kalimtan talang na. Wala kita sang palabra di honor. Mga mamalida pa man lang kamo. Mga kongresista kamo, ano kamo, daw wala hinambalan? Porte kung ara sa poder, daw budlay kakason. Budlay giman kung may poder, no? Kung makapungko ka na, daw ga-enjoy ka na, bisan may kasugtanan, daw hindi pagpalinon, baka lain. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 7:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Philippine Standard Time, las 7:08 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon John Diaz kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,